Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ta, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyong ginahulat ko nga programa ko Domingo, ang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga lagad, Mark Salanga. Yes, good morning, syudad sang Bacolod, Negros Occidental. Tuwin hapo ako sang saka, no? It's Sunday morning, December 14. December 12. 14 days before Christmas. 14 days before Christmas, no? Ako ang inyong kubos nga lagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Mayong aga man sa station manager, no na di mala magbana news chief Aksyon Rex Cantong kag sa tanan nga tagpalamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Live kita karon sa Facebook page ng Aksyon Radyo Bacolod Domingo karon nga adlaw. Brownout. Ha? Sa dinyeri? Wala mga parte sa syudad sa Bacolod ang siguro preventive maintenance bala sang Sineco. Ti okay lang na ulog ang taon tanay gamay ah. Okay. May mga amugid man nakit hindi man ikan mga daan ang mga lines sige na pang isla nila para man sa mas maayo nga pagserbisyo sang komunidad. That's why it is very important nga before magtulog charge. Nag-charge kaya kagabi. Because hindi ka kapakot sang dagan sang kuryente. May agaman sa kay Topros Leonard Dia, Mayor may mangilimutan, Mayor Mark Goles, ang banwa sang syudad sang sila, nga ginabanwa ko ni Eman, SBN niyo ni Cor. Amo man sa kay Pre Romel kag Clara Pardilla, Nong Noel Chia, sang Patria Village, President Celso, Randy Fertes, exclusive distributor sang Militon Paint. Amo man sa kay Rued, ginrued ko lang si Tito. Tito Rued, Melissa, good morning. Kinchat ako ligad, ras siguro si Ilagoro, nung mustas Tito. Morning na to. I think US is alba. Tito, masyal na di, mga pita. Pula siya ko, no? Pre Cala Espino, Pre Victor Suson, Atty. Marty Goro, May Sobaldo, Adonalyn Gumata, Star Mayo, good morning. Don Di Blanca Preting sa Fortune Town. Namuman sa kay Sota from Japan. Pamilya Toledano, Pamilya Venus sa Barangay 4. Alex Montesa, Sir, good morning. Samik Boys, nagkapamatigid kanday nung Rustom kag DM. Tita Bibing kag Tito Ernesto Hurilia sa Barangay Ali. Sa muman sa kay Pre Victor Rosso Frihil, Preting Coach Arvin Gostilo, Pre Liverpool, Nanay Milagros Pacheco sang California, Estan Victoriano. Siyempre, Boss Estan. Good morning. Michael Pula, Terence Cat Mueda. Okay. Karon naman yung kasmet nato na. Alebrilia, James Yap kag Alan. Kanday 62 kanday Herbert. Good morning. Ano bala ang aton mga topiko karon nga aga? Bo nagapabatsagat si Pre Randio. Good morning, pre. May igrit ka? Why na, bye pa. Okay, ano karon ang aton mga istoryahan sining nga aga? Ang syudad sa Bacolod, Bacolod City Health Office ang nakakuha naman sang duha ka mga gold award o kun pa sidungog gikan sa Department of Health. Syudad sa Bacolod yara gihapon sa alert level 2. Liquor ban, curfew ban, tandaan, ginapatuman sa gihapon. Basi nalipat ka mo, nga ang syudad sa Bacolod, ara lang sa level 2, padayon sa gihapon ang liquor ban hasta alas 10, pero ang aton ni curfew, yara sa alas 11 sang gabi, tub-tub, alas 4 sang kaagahon ina, sandig sa mando, sang National IATF. Paano And bala? executive order. Executive order. Ni Mayor Bing. And speaking of curfew, although ay po kabalo, pero usually, nakasurya kami ni Mayor Bing, do ano lang, casual talk naman to. Gimuno ko siya about some curfew. What will happen sa mga nag-ano bala? Simbang gabi? Kaya kakahon na siya mo. Masugod na gali. Oo. So, basi discuss naman tomorrow. Pero do, bati ko do i-adjust ya ang curfew. Especially sa mga amos na nga time. And Christmas and New Year, basi kung i-wave man no, ni Mayor Bing ang curfew as you celebrate New Year
and Christmas with our family members. No, why pahulton tang iyang advice anay pero do initial nakastorya kami EO about gina dapat. EO na siya dapat. Okay. Paano bala nagadamo ang variant sining COVID-19? Paano siya nagalapta? Nga may lain-lain yung mga variant ato na karon ni baluon kag ano na bala kada ka porsyento nga na-acquire na kung na-accomplish na sa syudad sa Bacolod ang ginatawag nga herd immunity. Paagi sa aton karon nga dinapit nga bisita. Doctor, paagi sa telepono. Giklaro taba si Ma'am baka mong makatuli. Paagi sa telepono si Dr. Edwin Miraflor OIC o kon officer in charge sang Bacolod City Health Office. Aton man karon siya naman ang aton pa makutuna. Kung ano ba nga mga awards na naman ang nakuha sang syudad sa Bacolod gikan sa Department of Health. Apat ka mga persona nagpeke sang ilang mga vax card nagkaladakpan. Amo man ang nagpeke sa Bacolod Sila Airport sang iya nga RT-PCR. Falsification of public document. Sige yan yung gid. Amity Volunteer Fire Brigade nakabaton sang bag-o nga ambulansya gikan sa China. 44 years nang nakaligad sang gintukod ining Amity nga nakabaton sila sang kasubong sinigikan sa China. Kag duha lang ini sa bilog ng Pilipinas, Davao lang kag syudad sang Bacolod ang panagaan. Botsilingon may nakita ang China nga something sa syudad sang Bacolod nga aging tagaan ini sang pabor ining paghatag niya sang ambulansya also makabulig man sa siyempre sa bugos nga Bacolod, syudad sa Bacolod. Okay. Una kita dugay tawagan ta si Doc Miraflor kay ang ambal ko to sa iya is past 8:20 May special award bale si City Health. City Health Office. Ang City Health sa pagbato sa COVID, kagang isa, I think, tuberculosis prevention. No, correct. Recognize na sila, no? Grabe. Recognize Congratulations na in advance sa Bacolod City Health. Amo na ba tawag lang waswas kag dapat kung gatrabaho ka kuno dapat dala ang imong tagipusoon no? Sa pagserbisyo. Speaking of that, ligad mera ko ina favorite ko na lang nga traffic enforcers. Damo ko mga favorite yung mga traffic enforcers mo. Nga entertaining gid tama bala ko mag perform sa dalan. Isa dira sila si Hazel. Hazel bla? Hazel ang puti una nga Daba buhok. nga na-assign sa Lacson da Yes. Nga presentisan Si Hazel. Nagar. Nagar. Nagmuno Isa ko. na sa pinakapisan yung nakita ko da. Nagmuno ko ligad niya siling ko kablo ka ko mag-ubra ka sa gobyerno. Pwede ka man lang kubrang ordinaryo ka mo. Pero siya blate, siyempre init, ulan. Correct. Pwede ka man lang yung traffic enforcer ka lang. Pero siya na ka-graceful na siya. Gina sa utan niya pa na. Gina-entertain niya pa ang tao. Ang point ko sa mo sine. Just like sa City Health, yung nasurihan natin subong, outstanding sila subong, may award sila. We have government employees nga mabilib kagid, no? They don't simply work. They work with passion and grabe nga dedication sa ilang trabaho, no? And saludo kita sa mga amos ng empleyado. And I hope mangin reminder man ni sa aton tanan. Kita nga rin sa gobyerno nga padayon kita nga magaserbisyo sa tao with a smile sa aton nga hindi lang sa pagkita nga yuhum sa guyata kundi yuhum gid sa aton nga tagipusoon, no? As much as possible ang mga bago lang nga breed of government employees, no, sa bilog ng Pilipinas. I hope ma-remind kita nga hindi tayo magmarauton. Correct, No? sa aton nga obra. Maintindihan ko siguro kung may mga empleyado kisabla sang gobyerno sang gobyerno nga do ka mga marauton. Pero mera gid Marauton. Pero mera kinaya nga nablang last time to may nakita ko out of town kami ligad mo. Tingsa ko kabarkada dito, inuptan ko siya. Kuha siya daw magina-process siyang papel. May microphone na bala sa gwa, kaya may kristal mo. Hindi maghibate, guro. Ayawan niya yung barkada ko ka saway sa gabantay itong di na papel mo yaw. Isto ka da mo na, kapila mo na liwaton, sala na ito ka. Sinig ko grabe, nga may mga ga-exist man yung mga amos nga type of and kind of, employees. We understand the struggles. But again, this morning, let me remind every government employee nga you are a servant. Correct. Ara ka daya, hindi tayo pag-iamon, hindi tayo pag-iingadukit tayo, tag-iya sa opisina, hindi tayo, doesn't mean yan, siya doon ka nag-apply lang si more, nag-process lang, doon kita pa ang masunod. Dapat na nag-permit every single constituent nga magadto dila sa aton sa gobyerno, sa local man o kung sa national,
entertain ta. Oo. Because we're bound to serve. Ara si Doc. Yehey! Antes sa pasudlon si Doc ha. Good morning sa kay Manang Grace Supe. Antes ko pala pasudlon si Doc. I-remind ko na, sakto nang ginambal nimo, gina-remind na permi sa Bing Office, amo na sila ang nagapangatag sang burial kag medical assistance, which, bago ko lang dumduman, medyo, hindi na madayon sa Lunes or ano? Dapat bisan may malambot lang tabala. Kung mahimo, mahulat lang kamo sa amon nga ihambal o kung announcement kung saan uanay mabalik ining aton nga medical kag No, ang burial purpose na, nga ang tanan niya pending, ma-release ta. Correct. Kaya mo damo pending. Ma-release ta na. And I don't know kung pwede ko na siya embal, but anyway, just for information. Dissemination siya mo. Last week, naging ayot ta si Mayor, nagmuno siya nga, damo pa da assistance nga pending. Sinin ko, yes, boss. At bla, nagto ko sa iyabab sina. Ginpermahan niya, lapit 1,000. Assistance. So, ba siya next week, lapit 1,000 ang releasean. Ang releasean. Amo na siya. Sobra 1,000. Oo. Sobra 1,000. Amo na siya. Giningagaw kita natin tanan. And sige lang kay i-confirm ko dugay-dugay. I-post ko man sa Facebook para at least aware ang tagpalamati. Nga base i-hold tanay ang application next week para ma-release natin tanan niya pending. Yay! Kung mag-clear na tanan niya wala pending, then we entertain another applicant. Speaking sina, amo na blagi nambal naton nga ang gakadto da sa aton. Pwede kay first time ko da mo, do pila pa lang ko da gani iguro ka isa ka bulan pa lang ko da. Na feel ko bala nga sakto nambal mo hindi dapat kinusmod ang mga empleyado sa gobyerno. Dapat open arms ka nga magbaton kiti ikaw mas blessed ka sang sa ila. Hamak mong gakadto da cancer patient. Way makapungko kay hibi na si mo tubang. Sino pladahan mo pa? Wala nagkadto na dagani kay wala na hope, wala na sila paglaom kita ang hindi man ta personal rikta nga makabulig sa ila pero bisan tatap na lang sa tao kay ti wala dangpan mo. Tagaan mo sila, hindi mo sila pagdulaan din hope, hindi na pwede. Hasta sa capacity sang legality sang syudad nga pwede ta man tatapon ta gina, hindi ta pagbuyan, hindi ta sila pagpapulion nga nagaduko. Bisan ano lang nga mahimo mo, himua. Kaya nagkatulad na gani para sa hope. And every day nga nag-serve kita. While abot nga gina-entertain tas lasang tsakto. Trabaho ka sa tsakto because your job is a blessing. Correct. Alam mo sa nadulaan obra, ba't ikaw yara ka sa gobyerno nga trabaho? So take it as a challenge and as an opportunity nga ara ka da. So dapat ang heart mo mag-an kag nami nga mag-accommodate sa mga nagapangaibulig sa gobyerno. We're not talking about being office lang ya ha. Yeah. Kita mga nami na daya. Kita ko ginang ila effort alas 3 ka panyaga. Honest. No. And sa kabilugan gid. Alas city. Okay, sa kabilugan alas city sila ga kwad. Same as true sa iban man nga mga departamento sang gobyerno. Ilabi na gad sa DRMO nga nagakadto iya sa mga balay sang positive. Bla. Give it to ihatag ang pagpasidungog, pagkilala sa mga departamento, sa mga tao nga dapat kilalahon. And speaking of departamento, kag dapat tagaan sang pasidungog, Yes. upod naton diri subong, ang recently gitagaan sang award, nga departamento, ang kag siya ni subong ato niya OIC, he is very young, he is very dynamic, kag grabe nga energy man kag passion agin hatag diri, no nga sa pag imagine lang Hatag sa serbisyo publiko. this is an extraordinary circumstance subong nga tubangon naton, and isa sa may pinakadako nga papel nga gina-portray diri subong is ining city health because pandemic is all about health. Correct. And para may mga basihan kita sa naging performance nila, may award ta subong. Correct. Okay? And ari po dato sa linya ang aton mapisan Hubinon Tisuyon nga Siyempre. doktor OIC sa Migo tagid. City Health Migo tagid Dr. Edwin Miraflor. morning, Doc. Good morning. Councilor Ising, good morning. Sir Mark, maing aga. Sa atong tigpalamati, maing aga sa tanan. Yeah, energize si Doc. Amo na ya, Doc. Doc, good morning. Doc, ikaw na lang, Doc, mamangkuton ka na namon. Ano ni ang una nga award nga nabaton sang Bacolod City Health Office? May angot sa tuberculosis. Ano ni Doc man? So lately, no, may ara kita 4 nga award nga nabaton halin sa aton nga regional nga Center for Health Development. No, so aton nga napabugal ang aton nga TB department sang City Health under sa kay Dr. Shirley Rodrigazo kag ang mga kaupod aton mga personnel sa City Health. No, so yara kita 0.60 something percent nga testing positive testing sa aton nga TB kag multi-drug resistant TB nga office kag sa miyara kita sang Gold Achievement Award man para sa aton nga
ano ganito? Ang COVID. Sa testing to sa TB data nato. TB data. TV that's Doc, antes kita magkadto sa next nga award, no, ano, i-explicar tabi, paano nga damo kakalatnan subong sa TB, do kao, acquired ni siya, gakalatnan sila, paano, Doc, mag-spread ang TB, kag may bulong na ni subong, di ba? Yes. Kwan siya ng treatable ni siya nga disease ang TB. Hindi ni siya para sa una nga platon ka na lang nga masapwan, no? May ara bulong sa TB, bisan sa multi-drug resistant ka TB, may ara makita sa bulong nga ginahatag. Paglaton sa TB, spagi sa droplet infection man, no? Kag ang gakwas sini bacteria nga aton nga kilala bilang si Mycobacterium tuberculosis, no? So may bulong para sila dira sa iya. Okay, ano ang gintagaan sa award, Doc? Epidemiology and Surveillance Unit? Yes, wala labot sa aton TB division sa City Health. Meron man award ang aton nga City Surveillance Epidemiology Unit, no? Sa Okay. CESO, City Epidemiology and Surveillance Unit, kag ang aton nga FHCs, Field Health Implementation System. So may ara sila sa award sa halin man sa DOH6. So ang kanyang ilan ning award tungod sa pag-update sa aton nga data regarding sa aton nga mga diseases, no? Wala labot sang COVID nga ginatubang subong nga pandemya. May ara kita sa iba nga masakit nga ginatubang pagid, no? Kaupo na ang TB, leptospirosis, dengue, malaria, etc. So, kadamo lang ka masakit, hindi lang COVID ang aton kontra sa adlaw-adlaw nga tanan. Just, usually, kung wala pandemic, Doc, ang problema gid sa mga pumulo sa syudad sa Bacolod, dili Bacolod bilog nga pungsod Pilipinas, isang dengue. Kamusta subong ang status ng dengue sa syudad sa Bacolod? So sa makita ta sa pagsugod sa pandemya, Sir Mark, no, nga nagdutay, nagnumbo magid ang kaso sa aton nga dengue cases, no. So more or less more than 300% ang ginabuhin sa mga kaso based on 300%. 2019 nga mga data. So base aton ginaabi-abi nga tungod sa pandemya, nagtinir sa mga usaran ta ang mga tao wala sang himuon, no. Wala sang lakat nga mga importante gid nga kinahanglan ta risguhan sang kabuhi, nagapanglimpyo kita sa aton mga usaran. So na-minimize ta ang pagdamo sang lamok nga nagadala sang sakit nga dengue. Sakto, Doc, no? Kung tagit ang logic pala, Doc, kay may gamunob lang nga daw ginahampangan na kuno sang science kuno ang mga tao sang nagdagwa ang pandemic, ang iba niya mga disease nagjutay, nagkulang kay para mga ibabaw gid anay sa eksena ang COVID. Bakit pisaron mo, ang logic is very simple. The reason yung more than 300% o kung almost 300% ang gin-decrease sang dengue cases is because gin-lockdown ng mga tao. And because wa isang obrahon, limited ang trabaho, naga-skeletal force, mas may enough na nga tayo mga maninlo sa ilang ogsaran, sa ilang palibot, makita nila ang mga higko, ang mga naga-clog nila ang mga tubig. So, na-minimize man ang paglaptas ng mga lamok, Doc. Yes, Councilor, sakto gid na. And congratulations, Doc, sa sinang mga award. Ano pagit ang isa ta pagit award, Doc? Sa fund, sa atong FHCs, no, Field Health Implementation System. So dara man na ang aton nga mga reports regarding sa aton nga mga updates on our monitoring and surveillance of our diseases, no. So ang aton nga surveillance unit is under the the supervision of Dr. Grace Tan sa aton nga City Health. So kanami kay gagawad panggid pahimakas ang aton nga mga personnel sa City Health Office na aton nga sabton ang iban pa nga problema sang sa parte sa health sa aton nga pumuluyo wala labot sa COVID-19 nga aton nga ginatubang subok. Isa ka butang, Doc, nga ako medyo proud gid no sa inyo dira sa may City Health. Of course, tanan kita gina-supervise ni Mayor Bing, no, kag ni Vice Mayor Elsie Familiaran and ato mga officials. But ako personally very proud kami dira sa inyo sa City Health because remember, sino man niya mag-entertain sang idea ang may mga award pa kitaya? Because since 2020, grabe aton pagigbato sa pandemic. Ang tanan niya chimpo, especially sa inyong departamento, nagtutok tanan sa pagigbato sa COVID crisis, no? But this amidst the challenges nga gintubang ninyo dira,
nakuha ta pa yang ma-recognize siya, nakuha pa ya sang inyong departamento nga matagaan sang special nga award kag makatutok pa gid sang iba niya mga dapat tutukan nga mga masakit or trabaho or mga activity, no? And for that, congratulations, Doc. Kag sa bilog nga City Health, no, we are very proud of you. And before kita maglumpat sa last nato niya question sa kay Doc, may concern pa si Mark kuno, Doc, si Manong. Oh, Doc, asa subong bala? Rephrase. Okay. Doc, pila na lang ka percent kag makuha nato ng ginatawag nato nga herd immunity? Kaya may percent So, sige sir. So, base sa datos ng una sa tanan liwat anay Sir Mark, Councilor Ising. So, wala man taga-expectar nga may ara patay award nga kulwaon sa munino kay tanan sako na. Sa laban tanan-tanan do COVID na lang kag vaccination ang ginatubang. So, wala labot sang personnel sang aton nga City Health, no, aton maginapasalamatan ang steadfast leadership ni Mayor Bing na gag-guide sa aton Yes. nga mga personnel para maghimo sang ilang nga mulubrahon and ilang paghimo kundi paghimo, no, paging sa English doing ordinary things extraordinarily well. Amo na nga nakakuha kita sang award. So pasabat sa imo Sir Mark nga question, sunod sa datos sang aton nga DOH6, no, may ara kita sang 73.54% na fully vaccinated individuals na sunod sa aton nga target, no, or eligible population sang vaccination. So bali may mga almost 26.4% na lang aton nga gina-target para mabakunahan pa 100% kita nga fully vaccinated. So sa aton man nga at least one dose na nakabaton na sang vaccine, no, may kita 89.72% or 368,460 na nabakunahan sang first dose ng vaccine. So, lapit na lang yung katama, no? So, may ara pa kita sa ginapaabot nga NVD2 or ang Bayanihan Bakunahan Part 2 sa December 15, 16, 17 nga ginahangyo sa mga kapitan sa mga barangay na dalon sa mga purok-purok ang aton nga vaccination, wala labot sa aton nga barangay vaccination sa mga gyms sa mga eskwelahan. So, para mas damo ang aton nga matagaan ng bakuna, mas dasig kita nga makaagum sa aton nga herd immunity sa aton nga syudad. Doc, basic question ini. Pero damo-damo gid sa nagapamangkot. Doc, nga nag-evolve ang variant, nga may lain-lain nga variant, ano ang cause initially? Sige. Amin na nga question sa kag may ara sinasang nami nga video material ang aton nga infectious disease specialist, no? So ang virus, itong nga virus siya obligate gid siya nga intracellular nga organism. So meaning parasite ini siya nga dapat kinahanglan makasulod sa isa ka cell para mag-replicate, mabuhi. No? So ang aton nga virus, ang COVID virus specifically is coded with thousands of proteins man, no, sa iyang RNA. So ang mga RNA na amo na ginagamit para mag-replicate siya. So sa kitungod nga damo-damo ina nga linya, no, milibo-libo, hundreds of thousands na siya nga protein ang gina-encode ya. Sa pag-encode niya na, pwede na magsala ang pag-encode. Pwede magsala? Ang cell, yes. Dara nagasulod ang aton nga mga mutations. No? So, susunod sa mga studies, ang aton nga Omicron variant pa is there are more than 30 mutations sa iyang code. Ang Delta, more than 2. Ang Beta is more than 20. So, dara nagasulod ang mga mutations ang hindi lang sang COVID nga virus kundi sang iban pa nga mga virus nga ato makita. Dala na ang flu virus, iban pa nga mga virus nga ato ginatubang sa adlaw. Correct me if I'm wrong, Doc. Pero nagadamo siguro tungod nga sa sigilaton, sa sigilat nanay, amo na siya nga mas grabe ang changes sa strain sa variant sang COVID. Yes, isa pa gina sa Sir Mark, no? So sa paglaton kay tungod nga nagsaylo naman sa sang cell, ma-replicate naman siya, pwede naman siya nga mag-mutate. Pero sa pagpabakuna, no, sa aton nga pag-implement sa mga minimum health protocols, pwede naton nga matapna ang pag-mutate ng virus, no? Kay tungod nga hindi na sa makasaylo sa iban pang mga cell para mag-replicate. So ang bakuna makabulig man na isa. Ang aton hand washing, mask, distancing, makabulig na hindi makasulod sa cells sa host ang aton nga COVID virus. Okay, last question kay Doc.
basta may question ka pa, Councilor. Ako yung malast ko. Ano bala ang available naton nga mga vaccine subong sa syudad sa Bacolod? Kaya damo pa may kapamangkot, gusto nila amuni, hindi ni sila sang amuni. Ano gidok subong ang available dira sa cold room naton? By the way, gina-congratulate ta ka sa pagtatap sang cold room ha. Grabe libo-libo ang imo ginatatap nga vaccine kay ginpasulod dito ni Councilor mo dira sa cold room. Anyway, Dok, ano subong ang available gidya sa syudad sa Bacolod nga mga vaccine? Pasalamat man kita sa aton nga City Engineers Office nga nag-design kang nag-imo sa aton nga cold room, sa aton nga cold room staff sa under sa supervision ni Miss Pauline Sustento ang aton nga cold room nurse. So mayara kita mga 40 ka mga reps and freezers na makahold sang Pfizer, mayara kita Pfizer, mayara kita Moderna, mayara kita Gamaleya, Sinovac and Astra. So 5 ka vaccines ang available sa aton nga cold room, although limited ang aton nga Pfizer, ginahatag ta sa aton nga kabataan na 12 to 17 years old. So other vaccines available siya for first dose, second dose and even booster dosing. Pfizer dala. So Doc. kompleto kita sa vaccines, sir. Okay, Doc, aklarohon ta lang. Sa subong, libre pa naghihapon natin ng vaccine para sa aton yung mga pamuluyo. Yes, sir. Because damon Libre nga mo kita no nga from the start. From Since the start, from- libre aton nga vaccination. Kag May- may ara iya mga private companies, mga establishments nga nag-procure sang ilang mismo mga vaccine. Mm. So may ara da sa mga lagko ang kumpanya, no? Bisan mga gagmay nga iban nga gusto nila ang top na vaccines for their employees, but we all know that any vaccine can give you the same amount of protection. Kaya nagmuno sa ako niya, base ko no, in due time, hindi na siya mga libre. No, base bila magabot ang chimpo, kuno bila nga malabot na ang ating herd immunity, kag may bayad din siya. Pas bila sa mga TB, bila nga mga nga mga, or iban lang ang mga vaccines na ginahatag sa ating mga flu vaccine, nga may bayad na siya kung magpa-vaccine ka sa mga private. No, but for now, klaro, tagad, since nag-start ini ang vaccine, hasta subong libre ini siya para sa pamuluyo sa syudad sa Bacolod. Doc, finally, Doc, Yes. ongoing pa ni Doc na everyday yapon sa mga multi-vaccination no, labot sa National nga Vaccination Day. Yes, ongoing na sa aton nga mga malls. Saturday, Sunday, ang aton nga vaccination Grabe. sites will, nga open are SM and Ayala Center. No, so, pwede na nga sige-sige lang aton pagpabakuna. Eventually, Councilor, Sir Mark, ang aton nga vaccine siguro, pwede na ning mga available nga ikaw ya mapili mismo sang gusto mong nga vaccine, no? Pwede na siya nga baklon sa butika. But magahulat pa kita sina, no? Ang isa pa lang nga nag-apply sa state, no, nga natagaan na sang full full authorization na mag-market as a vaccine is a Pfizer sa state. So, nito kung gapili ka sang Pfizer, imo gid sa nga mabakal na para sa imo ang imo nga gluyag na bakuna. Okay. Eventually. Doc, thank you very much sa imo nga time. Thank you so we much. are proud of you. Congratulations gid sa imo ug sa bilog mo nga team. This is another milestone for the city of Bacolod, no? And before kita, Doc, mag-end message ni mo anay sa atong mga tagpalamati sa padayon naton nya pagpakigbato sa sini nga pandemya. Yes, sir. Thank you, guys, Councilor Ising and Sir Mark, sa opportunity nga mo ni, no, na damo ta maklaruhan sa aton nga mga pumuluyo regarding COVID and the COVID vaccine. So, salamat sa mga muning venue kay aton nga sabton ang mga duha-duha, pagpang-duha-duha kay mga pamangkot pang gusto ka mabalaan party sa bakuna kag sa kay COVID. So, sa tanan, aton nga remind yapon nga hindi kita matak-an sa pag-remind sa aton nga lawas sa pag-implement sa minimum health protocols, no? Pagsuksok sang mask, hand hygiene, physical distancing, kag pag-iway sa mga lakat na hindi pa importante. Hindi malikaw kita sa mga lagko matipon-tipon, especially kung hindi ta kaupod sa aton nga panimalay, kag dugang nga proteksyon na ginahatag sa aton sa pagpabakuna kontra kay COVID-19. Salamat kag maayong aga sa tanan. Nabatian si Dr. Edwin. Edwin Miraflor sang City Health. Grabe, Doc, thank you so congratulations. much for your time. Bilib. Okay. So proceed kita sa aton nga iba naman nga mga topic, no. Una ko lang ni Anay. Kabalo ka, before ka maglumpat, grabe mo, mabilib ka gid. Grabe na nga programa sa COVID, may award pa sila ya. Same sa most business-friendly city. Correct? Grabe na nga krisis ang tubang ta ano. In fact, balda ang tourism naton, balda ang ekonomiya naton sa pandemic. Pero nakakuha pa kita ya sang most business-friendly city diri sa syudad sa Bacolod, sa bilog ng Pilipinas. Bilog ng And Pilipinas. nag-attract naman na sa mga investors diri sa aton.
congratulations. Imagine nabla kung si Mayor Bing pa. Kung damo sang investors ka magsulod sa syudad sang Bacolod, it means income, tax, employment. Correct. And- Nabalik yapon sa tao. Yeah, isa-marais naton, progreso. It's progress for the city of Bacolod. Imagine, ay ba niyang bas lang ako sa award, wala mo na pulos, award naman, trophy lang mo na. Sa matag pala mati, isubong tandaan nyo ni. Ina nga award, amo na siya ang mangin attraction sang mga negosyante sa bilog ng Pilipinas. Correct. That's why Amo sa may ari kita attract. dire Forbes Hill, may ari kita dire Mega. Mega World, no? Duha pa kabilog. May ayala. May ayala, lagod ko ang mga establishment na katubo dire. And ano na siyang butsilingon. Kung mati ka subong, basta hindi mo pa ni ma-realize, but in due time, magdagko ang kabataan mo, mangita obra, because na damo dire ilubrahan, no need na magpalayo or mag-abroad. Ang opportunity ari mismo sa syudad sa Bacolod. Same as true, nga sakto na ginambal mo, nga ano ka-importante ang award? Ang Bacolod City College nakabaton sang award, gikan sa Commission on Higher Education. Ang amo na siyang award, ining gamay, ining Bacolod City College, yung sang una, do hindi ka ni mag-ako ang mga estudyante nga dala eskwela, hindi ma-recognize kung sa Manila ka, di ni siya. Ano ni siya? Ano ni siya nga eskwelahan? Quality ni and all. Now, kaya may award na. Ginkilala na siya globally. But silingon ang bata nimo, biskin magkato sa Amerika, kilala ang Bacolod City College tungod sa award nga nabaton sini. Amo na siya ka-importante, proud ka tama ang imo bata kung din man sa ilampos sa bilog ng kalibutan, di lang ilampos sa dingding, din man sa ibutang. Sang kapalaran niya, may uyat sa nga diploma sa Bacolod City College, recognize siya. Amo na siya natawag nga, amo na ka-importante sa award. And- ang iban din nila manoy, award lang manoy. Oo. Do Style ay lang manoy. ang tendency bisang mas kisabla may mga kilala ko lang nga daw aral lang mata sila walay ang masab lang ang bas lang ti award lang man na title lang man na siya. No. Sobra pa na siya title actually. Because pwede mo na yung sa lain lang ang lugar ginahatag mo, but diri lang ginahatag ang recognition sa aton. Departamento sa syudad sa Bacolod. So, kung isa maray sa tanan niya efforts ng gobyerno, naton diri siya sa LGU sa Bacolod, headed by Mayor Bing, of course, and Vice LCID, and our officials and our department heads, naghatag na sa dungog. Hindi lang dungog. Naghatag na sa dagko nga opportunity sa pamuluyo naton dire. Sa inyo, abi nyo award lang. But the truth is, ang most business-friendly city, most business-friendly city, nag-offer ang gobyerno, ang Bacolod City, sa manaming nga programa for the investors. Correct. For business establishments. So, mabatian na sa mga investors sa bilog nga Pilipinas and even international nga award. Mambalas lang yung, Dito gali may chance ta. sa ko to, nami ito gali ang Oo. relasyon sa gobyerno kag sang business. Sulod sa Bacolod. Sa amo ni nga specific nga lugar which Yeah. is Bacolod City. Subungod mga uhong, hindi ka tubo ang mga buildings, ang mga establishments sa aton diri. Correct. And believe me, kung ang isa ka company, ang Mega World na, I was told, libo-libo nang ihar nila da. Libo-libo ang tagaan opportunity. Kung libo-libo ang tagaan opportunity, unahon taga Bacolod. Nga, because ang tanan niya establishment sa Bacolod, alam mo kita kapatagalayon yung lugar nga mapliti pag ma-board pa di. So practical ang mga kung may ari man qualify nga Bacolod nun, tanan niya opportunity, libo-libo nga trabaho, tag sa Bacolod nun mismo. Ti sino- Amo na siya kadako ang butang ang award ang recognition. Ti sinoon taga-antas na sing recognition. Ang mga ginikanan, ang opisyal sa syudad. Same as true sa isa ka puloy-an. Sa isa ka lugar. Bisan anhon ka mga tao ka paninguha, kung wala oportunidad, wala naghatag oportunidad ang mga opisyal, ang lideres, ang mga ginikanan sa mga kabataan sa ina nga lugar, patiha ko. Hasta subong mangutkot lang ginakamuti. Hindi tanan. Pero pa sa ligon, kakalabanan sila. Mangutkot na sa kamuti, mangisda na sa matanan. Kaya wala ka opportunity sa mas maayo nga basta, mas maayo nga obra nga hindi matama ng bata. Oo. Sus, ang Bacolod karon. Amo nagabalik ga replicate gyapon sa leader na siya. Kung mumayo ang pagdala sa isa ka syudad, tanan-tanan mga pumuluyo may opportunity. Imagine na bala damo-damo obra ang open. Ang kwarta sa syudad sa Bacolod galibot. Di kundi less crime kay ti mga tao may obra mga awat pa. Mo na bala. So ginahatag And ang let me, recognition. and sa isa naman niya perspective, let me remind our parent, yung nagpamati subong, nga bisan no kabudlay ka sitwasyon, paeskwelahan yung nakabataan. Because grabe ang opportunity ang gina-offer subong sa syudad sa Bacolod. Grabe ang mga investors subong, grabe ang ginahimo subong ni Mayor Bingman, of course, nga mapauswag pagit ng syudad sa Bacolod. Now, may mga opportunities dire. Kung mag-attractive pagit kita sa mga investors, magdamo na gid ang mga company. Yes. Take note.
bisan ano siya kadamo, kung ang bata mo, waay siya nakatapos kwela, waay siya diploma, basta may challenge siya, mabadayan gid siya. Correct. Remember, may diploma, kanayaw ka na pagkita obra, how much more ang wala. Now, another challenge is this. Tutuki sa buong ang pag-eskwela sa bata mo. Because ang government nato, ginahimo ang tanan para makadamo dire Himo ka man sa part company. mo. So, do your part. Tutok, sakripisyoy ang pag-eskwela sa imong mga bata. Bantayan sila, istoryahan sila and all. Kagapon nag-speaker ako about mental health. Kada ko sa challenge mo sa kabataan because why is the social life alone sila. Now, take time to talk to them and take time nga pa-eskwelahan gid sila. Nga tutukan lang pag-eskwela para mabot ang tiyempo, maging successful man sila kag makatrabaho sila diri mismo sa opportunity nga ginahatag sa syudad sa Bacolod. Wow, which is ang BCC nga libre. Libre. No, not even BCC. Ang KAMSI libre. Ang kamsi pagit. But sinong damo opportunity? Ang KAMSI, grabe man. Taas man sang quality sang education nila, no? And ang award di mo sa subong. Actually, damo man diskulahan na. Nga nami man. Nga nami. Speaking of that, i-segue ko lang. Ang Riverside nag-top Ba? Sa? board exam. Doon na basahan ko Doon gabi. naglabay na sa akong time. Ano lang bintagaan to. Nag-top ang Riverside. Tapos ano nag-number 1 kuno daw. Lain yung eskwelahan, hindi dili sa Negros ng eskwelahan, pero Bacolod noon kuno. So, anyway, ako lang ang Amo point na dire is padayon sa pag-eskwela kay tungod ang opportunity nagahulat subong sa aton. Dagko ang opportunity. Antes ko ipamangkot sa imo, isaylo ka na gamay. Kay may mga issue nga nagapagwa ka mo sa peke nga vaccination card. May nagwa na nga issue kamo ni Legal. Ma'am Cindy. Oo. Ang Bacolod ko no kung say sino man to text na galin, which is halos sa tanan yung empleyado to ninyo kag ni Ma'am Cindy ginsendan. Kag way ta kabalo kun kay sino pag ito nila ginsendan nga kamo kuno nagaproduce sa mga peke nga vax. May mga salawayon pagyapon. May nadakpa naman sa Breadco Port. Ang address is Himamaylan. I'm so sorry. Sagay ang nabutang nga address. Piki ang ila vax card. Imagine na bala, masulod ka mo di. Kay may posibilidad nimo. Kay open na subong ang syudad sa Bacolod. Tandaan nyo ha, sa bisan diin man subong sa Pilipinas, vax card na lang, paburakay ka, patanan ka. So, hindi malayo ang nga matabo. Nga damo-damo o peke sini. Hindi ko yung magpavaksin niya, mapahimo lang ko or may kilala ko na sa kundinda nga pwede ko to yung maayo. Tandaan nyo gid falsification of public document ina. Kag ang gobyerno may way kung paano mabalaan nga peke ang inyo ginauyatan. Si Mastro sa Bacolod City Airport nadakpan man nga peke ang iya RT-PCR. Tandaan nyo gid uti na sila kay nga mabutang ang ila kompanya sa kompromiso kung hindi nila pag-checkupon ang inyo peke nga mga dala nga mga dokumento. Tandaan nyo gid one way or another makalusot ka mo sa isang lugar pero madakpan ni kamo madakpan kamo piyo ko gid mapriso kamo. Balo ka nga apris nga kinanglan kamo prisohon. Ginabutang nyo sa danger, ginabutang nyo sa katalagman, ang hindi lang ang inyong pamilya, kundi ang bilog nga syudad, banwa, lugar, doog, ano pa nang tawag sila, kundiin ka mo makadto. So tandaan nyo, sige, okay man na, piki ka mo, himo ka mo piki. Pero may Diyos man ang kalibutan, hindi ka mo madakpan sa tao, pero tandaan nyo, magbutig ka mo, hindi ginamayo. Balik ko to sa imo, kansila nga nagwa niyaw, nakabaton ka mo to sang text message. Di nga discuss with last week Why mo na no? sa program ta, ha? Ano discuss mo to? Oo, discuss okay, ta today. ano ko lang, may piki naman no? May nagsulod naman niya piki. Gin-collaborate ko lang. discuss today. Ang kay ga-produce kami kuno vax card. Yun, naway na ko na chimpo. Na, nga abi tutukan mo Oo, diya. nagagat pa kaya pala minutes ang picking a wax card ya. Anyway, manog election mo gina normal lang gubanay. May hagaw ka na yan, may query diyo. Boss, good morning. May pamangkot dire kung ang liquor ban kung na lift na wala pa. Okay pa. Hindi nang hasta 11. Hasta 10. At Pwede 10. sila kabakal hasta 6, pero pwede sila ka-consume hasta 10. Nan. Ang aton niya nga curfew, may diferensya na 11 p.m. 11 sa gabi hasta alas 4. Pwede ka mo kainom sa kudento nga lugar hasta alas 10. Tandaan nyo na. Suliton ta. Pwede ang pagbakal kag pag-consume sa public nga lugar basta hasta alas 10 Alas lang. 10 lang. Amo na siya, okay? White tail liquor ban hasta alas 10 sorry. Ah, 9. No, Sorry. 10. Oh, ikiklaro tabi na lipat ko. 10. Okay. 10, oo. Ang 11 ang Basta ang point curfew. is that, Pwede Pwede, may ano. Okay. Wait lang, happy listening anay kay Sonjing de Monteverde Tokuda from Japan. Ana Sinoro, good morning. Elizabeth Chindiao. Malaka Gamala, hi nang. Morning. Jacob
Harders ng Jacob. Chinby, JJ, Helogo, good morning dira. Monitor sila tanan. Si Sixto, Sixth Cosmate Solis, na. Cosmate Sixth mo. Solis, good morning. Martin Liling, good morning. Rizal Pabular, Nativo. Kung isa lang na vaccine, pwede ka pwede sa Iloilo. Next month pa ako pa second dose. RT-PCR test, gitsa, no? RT-PCR. Basta first dose pa lang. Dapat fully vaccinated, gid ma'am ha? Fully vaccinated. Yes, Christine Menyez Villa Lobos, monitors ako na subong ARB Fans Club. Keep safe always. So, okay. Jayan Oy Ceser, ayan. Kurt Nathaniel de la Torre, good morning ko, no? Sheila Escovilla, good morning man. And Josette Kabantug Enofre, naga-comment sa aton din nga live, no? And si Kazi Niane Pasman, good morning, Yane. Enjoy while cooking. Ano naman nilutuin? Ramen! Why pa ko nablakat try sa ramen? Ang kay Yenny, Alien. kay Alien, Oo. namit sa iyak, kahang do ka Japanese, kaya lang nga supaw. Sige lang lakad mapadalat. Ma-take out yung be, Kas. Try tabi yung ano be, nga ramen. Actually, sa mga amo nga food, ramen, lagi din ako nakauyunan. Namit yun. Oo, ramen lang Pero yun. hindi man sa luto, may natilawan ko, hindi man tama ka namit. Tapos mahal pa, Blaw. Oo. 150, 150. Sa diin? Basta may kinabaklan ka. Basta may kinabaklan. Oo. Fernandez Eric, good morning dala sa inyo. And good morning watching from Oman. Happy Sunday. Ang yalan, hindi ko machindihan kito Chinese. Ano naman? Chingkwayla ni Guro. Bossing ang imong name palihog kaya para matamyaw natin. Star Mayo, good morning. Ay, Star Mayo. Okay. Wow, si Mama ka pamati man ho. Jocelyn Bakit ang Salanda, ingron niya, Fred yaya Salanda. Ha? Gusto lang kitang ingron niya. Away bro, nagpinalukit sa tiil niya. Tagapon ng rockets. Okay. Anyway, Alright, okay. Mama Ed, Papa Junior, good morning. Dala sa may Eastham Street. Kagapon, nag-speaker ako sa Barangay 4, sa aton barangay. No? Damo-damo kabataan, 90 ka mga kabataan ang nag-attend sa mental health program ni SK Chairman Jerica Venus and Council. And of course, full support ang Barangay Council headed by punong barangay Tony Ong 5. And kagapon, natuman ko sa Prokmanga, Punta Taytay. Gin-invite ako nila dito mag-speaker sa mga young people nila. Kanami, gid no? Kung may mga invitations ka mo bala, ako subong, gusto ko sa buong katuan ang mga mental health programs. Gusto ko gid maka-share sang stories kay sa mga inspiration kay sa mga talk sa mga young people naton. So, sa una mag-speaker ko, sa hindi pagko-counselor ay may gina-hire gyud na nila ya. Subong ya I offer it for free as a public servant kag Correct. being may advocacy gid. So kung meron ka mo dira group of young people bala subong, kadamo subong mga cases of suicide, of depression, of mental health. Basta may time lang gid ko, kag madaso ko sa schedule ko, gain nyo ko bala 30 minutes. Kung mayroon ka mo dira bala, next year, January or December, Tipon sila, ano? tipon ka mo sa inyo dira nga lugar, katuan ko, and part of your talk, tani bala is anti-drug symposium and depression and mental health. You just inform me, give me invitation ahead of time, kaya gusto ko tutukan, in siya ang pag-motivate, yung pag-inspire sa aton mga kabataan. Di, grabe sa buong depression. Isa pa gini yun, na-notice ko ang kabataan, pag waay sila maging istorya nga daan, tendency is, lain-lain kasi sila nga pinsar mo. So, it is very important nga at a certain point, may mabatian sila nga inspiration. And we are more than willing nga magbulig bilang aton Kung gusto contribution. nila, speaking sila, matipon sila isa ka group. Isa ka group. O, isa ka group. Mga kabataan, 12 to... Kung di barangay na lang tani. 12 to 18. 1 to 61, ina... No, kay kablo kami mga arami niya, sako ang barangay mo. So, meron ang sa Prasagapon, sa Prokmanga, Panataytay, hindi man ito official na nagado to. Hindi, ang nag-invite sa ako, hindi, isa lang kayang people ya. Ang kitipon niya gayo siya sa Prok President, kay Tita, kag sa mga official, siya Purok Daya, nga matipon, kami mga kabataan, di kag matalk ko about the health, mental health, kag anti-drug. Nag-invite mo siya, police ya. Because, kablo ka nga, atong barangay kapitan, sa mga officials, ako sako. Anyway, December mo. Damo blagaw lat si mo ma-live ka, kung gin-live mo na nabida mo dapat malambot mo. Gani. Gin-live mo dapat malambot mo. Butang ta ma-set ka alas 3 bisang hapon or tapos panyaga sa mga kabataan, ipa-attention mo sila attention. Igudugay may istorya kita. Pwede ka mo ka sakon, pwede ka mo ka kuan sang inyo pamangko. No, kablo ka mo niyo. Hindi ibitanan, especially sa mga prok-prok, may load or may cellphone yung mga bata, especially kung 12, 13, 14. Lain niya magita ko sila personally, kag manifest ko bala ang mga nakita ko bala ang mga nag-undergo man sa dagkong challenges nga naka-survive sila nga kabuhi. So ang point ko lang is basta may venue lang kamo, kag may sound lang kamo dira, kag may social distancing kita, give me invitation. Kay I will be more than willing to talk about depression and mental health for our young people subong. We have to save our young people kay amo nilang future generation. Correct.
amo ni silang next sa aton speaking sina. Mm. Tatlo ko na ni kadomingo wala na discuss. So, how to be a good parent? May angot na sa imo gyapon Oo. sa pag-nurture sa Hindi ila. mo ko parent. Way kaso amo man nagyapon do way mo kuyambal na sige na mama. Sige lang mo parent pila kadlaw. George Pagunsan! Agaw mo. Silence cut mo ida. Salutan mo yung mga lain-lain. Kanta na lang ako no, God is watching us from a distance. Yes, He is always watching. Hindi pa na distance, ara pa na sa tupad. Sino? Si Terence Cat. Si Terence. Ah. Ang sagad-sagad na pala sa mga kayo cellphone. Subong ti manager na guro sa isa da ka mga dako-dako nga appliance center. Pero teka noy. Anyway, suguran ta niya, how to be a good parent. Kaya nami gina ang imong nga ginapang discuss na total istorya espesyal. Paano ta kuno mangin maayo nga ginikanan. Okay. Hasta ako ma-learn di. Interesting. Ma-learn di. Di tananta, especially ang Tanan mga ta ma-learn. ang kay sa ulihin may kabataan nagimanta mo no ga good morning man kay Rogen Padios, Irene Alunan, Bon Ignacio. Ginahagaw ta ka dito kay tapos na program tanga daan mo. Si Pero lawig pa tayo may 15 minutes pa taguro. ulitan lan. Si youth ko man niyo. Okay, push. Okay. Being a parent, bilang isa ko ginikanan, sobra pa ko ang imong nga duties isa ka prime minister. Amo na sa kuno kabugat. Kay kung magsala ka lang, hindi iba nga tao ang masakitan, kundi mismo bata mo. Amo ni sa ka-importante sang role sang isa ka parent. Being a parent is greater responsibility even of that of the prime minister. As a parent, when you do something bad, it will hurt your child. Hindi ta kuno kahalin sa responsibilidad. Pagbunag sa aton nga bata, hindi ta kahalin sa responsibilidad. Nga likaw-likawan ta sila, but silingon nalin sang gamay na sa, in-nurture ta na siya. Kaya ang tanan-tanan ko nga nga kabataan, may unique. Amo ni siya ka nami. Example B, isa, dua, tatlo mo bata. Tanan-tanan na sila may unique nga mga personalidad, which ara bilang kita, bilang ginikanan, role ta kung paano yun sila bunyagan, like apple, like orange, and grapes. May lain-lain na sila, may unique na sila nga mga personalidad. Puara na sa aton kung paano ta na sila in-nurture, nga mangin maayo, nga kahoy, mangin maayo nga tao, sa ulihi, sa sosyudad, nga, kung mangin mapinuslanon, sa sosyudad. Ali, tandaan nyo, una, clean all corners of life. Parents should understand how to live life. Dapat kuno kaintindi ang ginikanan kung paano, mga buhi, hindi lang tanan pangita kwarta. Ginbutang gid don't just run after making money. Wait lang. Ma-insert yun. Nahamot ako sa hambal mo nga, hindi ka kaskapo. True. Oh. Bisan ano kakapoy, kung iloy kagamay ka, bisan ano kakapoy, way ka mamahimo. Because you can never afford nga, way ka sang himuon para kakaon ng bata mo. Correct? So, mapaybiyon mo na. Yeah. The moment may bata ka na, ang instinct mo is not for yourself, but sa bata mo na. Amo na siya ang responsibility of a parent. O hindi ka pwede ka resign Ang Prime Minister ka ni Emaling, ang sa maka-resign na saya. Tama? Mabasihan, hindi ako yung Prime Minister. Hindi na Hindi ko kaya. Pwede na siya ka-resign. Yeah. Pero ang pagka-parent, hindi ka kahalin. Correct. Hindi ka ka-resign, hindi ka kambali yung ma-leave ko be 5 days ba, Naibi? Hindi Why? Ilabi na gidang iloy. Yeah. So every single day, ang papel sa ginikanan, ginasalo mo na. Ang iya pagka-iloy, iya pagka-amay. Correct. So, ano ito ang balmo bago lang? Number 1? Number 1, hindi lang kuno kita nga halalang pangita kwartabla. Don't just run for making money always. Hindi kuno permi kuno obra lang nga obra. Pinakaunagi kuno nga siguraduhon naton, take care of your health. Kamo nga mga ginikanan, pinakaunagi kuno, unahon nyo anay nga tatapon ang inyo nga health. Kumbaga mo niyo. It's okay, gabaka-baka Because ka. health is wealth. Okay, gabaka-baka ka. Okay na yung nagapulaw ka. Okay na yung ginapatay-patayan mo sa servisyo ang imo nga ang imo trabaho para may ihatag sa bata mo. But remember, kung magmasakit ka, tanan-tanan sa panimalay apektado. Because why na sa income nga magsulod, galastuhan ka pa. That is why it is very important nga above all, take good care of your health for the sake of your children. Correct. Kay karon kung abusador ka sa lawas mo, paano mo sila tatapon kay nag-una ka pa sa ila? Oo, exactly. Ay, una sila. I mean, temprano ka pa yan na deader. Oo. Okay. Grabe ka naman, deads kita yun. Yan, Siyempre masakit lang kung magbatsyag kaya hindi ka nakobra. Iway ka na idalon niya income sa panimalay mo. Correct. Number 2, you should sit down with your child. Biskan kada gabi na lang kuno, pungko ka sa ila. Balo ka. Ang explanation dire. May mga moral, may mga ila na ni sila sa sulod nga daan nga culture. Ila binagid niya may edad na, kumo hindi ka da, kumo nga wala ka da whole day, nag-ubra ikaw, may mga naka-influence na sa iya.
Butsilingon, may mga sa sulod na isang daan nga ano blang defense siya da or may mga nabalaan na sa. Pero bilang parent kinanglan gid ako sa kabataan prompting. Butsilingon, kinanglan nyo gid i-guide every night. Bisan din every night, but kinanglan gid na sila i-guide kay para kung may na-influence sila sa idea mo, that day pa lang mismo or mas temprano pa makorek mo bilang parent. Remember, sulit ko na naman, amo gini pa rin bigyan na sulit sa programa ta. Communication with your children is very important. Yes. Communication. Communication. Especially kung wala siya pamatian niya iban. Natawabala. Kung wala ka time mamati sa iyang achievement or sa iyang failure, i-address na sa iba niya tao. And the Correct. moment sa nga tao ang mag-influence, mag-advise sa Amo iya, na sa explanation. ma-mislead na ang bata. That is why sa namo kakapoy, I understand, kakapoy mga ginikanan. Baw. Makamba ka daw. Makaginikanan. Tapos kahumok pa. Mga ginikanan. Gama. Nung nakita ko man sa parent naton, syempre, kag sa mga tao sa palibot, makapoy, magtrabaho, baka-baka, pag abot mo, gugtas ka pa. Galing kayo ba na, part na sa mo trabaho ang magugtas. And Trabaho nga, communication, hindi mo madaganan. yeah, and communication is very important. Tandaan nyo, ang depression nag-start kung wala sang depression and influence sa ibang katao nagasulod sa bata mo pag wala magramati sa iya. That is why ipa-feel mo gina permi through a proper communication with your children, ipa-feel mo na sa iya nga ari ko. Amo na siya ka-importante sa communication. Ipalabot mo gina sa nga message sa imong nga bata nga ari ko diya. Gawbra ko di para sa imo, para sa inyo. Kung may problema, kapabala ko. Because ng tababala. Kung gamay ka pa, kag may mahadlokan ka, di ka kadto. Parent mo. Parent. Tendency mismo nago ka sa likod nila, makakos na sila, madlagan ka to. You can only imagine if ang isa ka bata wa ay isang ginadlaganan kung may fear sa heart niya. Correct. Kung gaka-depress siya, kung nasubuan siya. That's That why- is why it is very important that as parent, ang inyong communication sa bata niyo is open. It may not be on a daily basis. Tungod mamba kadabi nga ako Pero yan. mas temprano. Oo. Mas temprano, Oo. kaya nga makorek nyo pang bata. Correct. And the fact nga may ara-ara ka, nagapakita na siya sense of comfort. Bisan ara ka na lang. Oo. Sense of comfort. Tag fear at the same time. Pero kung wala ka Bisan gidya. akbay lang gani sa bata mo kunoy ka na gid Oh, kumusta ka dati? Anong lang warm touch. yeah, example. Ano na siya ka-importante? May mga staff ko wala. May mga staff ko nga why parent. So, may mga times na may mga activities na sila, for example, kawagin na maglantaw sila, ya. May mga times na kung ma-insert yung schedule, kadto ko na, kaginalantaw ko gina ang... Kaya need na nila mo. Oo, need na nila. May mag-support sila. Ang support is Very very nice. important. And ang sense of belongingness. Ano mo na nga pamilya ka, may machimpusin mo. Correct. So, what the feelings ng bata, why is your sense of belongingness? Again, communication is very important, especially in this time of pandemic. Number 3, no excessive attention. Gaan mo gikuno role ang imo bata, hindi mo siya paghalay ang gaan mo siya responsibilidad. Kinanglan niya ni sa iya development. Siling nila, give the child some household chores. Ask them to help in your business or work at the very young age. Very young. Hindi mo man niya pagpakakwatong isa ka sako, bugas ang bata mo, siyempre. Pero gaan mo siya responsibilidad. So they value what they have or a sense of ownership. Para temprano pa, tagaan mo sila, for example, paubra mo sila, tapos gaan mo sila gamay nga, ariho, ibakal to tinapay mo, ibakal to kwan mo. Kaya para ma-treasure nila nga, ay, kung kaubra ko gali, ginatagaan ko, so tinguan ko nga maubra, pero at least makaubra, hindi man sila ginapaanad mo, but sa gamay pa lang nga kwan sa bata, kabalo na siya mga buhi. Hindi ka kapakot, kung asasano ka lang, ang bata kabalo na. Pero kung hangla lang permiso mo bata mo, ginpaanad mo, oy, nag-ibi si tutok. Gaan siyang i-provide mo tanan, maproblema ka sa bata mo. Dapat tagaan mo gid sa, no, excessive attention. Gaan mo gid sa permi, sang, hindi lang financial nga bulig. Social, mental, paano mo gid siya kinanglan mo magobra? Hindi mo magobra. Appreciation is very important. Yes. Kaya kisa akong kapoy ka na nga ginikanan ka, tendency mo is makakik na makakik, puro negatibo gawa sa baba mo. Remember, it is also very important nga at times, i-acknowledge mo, i-recognize mo ang achievements sa bata mo. Correct. Because most of the time, nakiga mo na siya, hindi ka man ma-blame, lapyo ka mo, stress ka na sa obra mo. Kisa, That is why it's very important, we must be reminded, parent, nga, or hindi lang ganit sa parent bisan family member ka na lang, i-recognize ang bata mo because tao na siya and di na ma-appreciate.
Ang pagdako sang bata, depende sa imo nga pag-development sa iya. Correct. Kung ano nga nature, environment, ug culture, ang ginahatag mo, gina-impose mo sa inyo panimalay, amo nang dakan niya. So kung nakita iya nga pag may ginahimo sa nga insakto, gina-acknowledge mo, gina-recognize mo, mangin part na sa iya nga system, nga mag-achieve permi, mag-perform permi. Hindi na puro lang nga dubata ka sa nga siyendero, way ka pulos, kabuisit simo, katalakasin mo, puro negative ka sa baba mo. Mga negative mo na ang environment sa Kung ano bata. nakita ko ng bata, Yes. amo man asang iaabiyahin sakto. Now, if mangakig ka sa iya, pangakig ka nga reasonable. Pero kung may time ka nga dayam, kablo ka mo niyo, ka-awkward magdayaway abi sa panimalay. Now, sir, kung gina, May magidamo. dugan ito anay ka pala. Magid, oh. May feeling ka nga ito anay ka mo, pero sala na siya. Kung maginhimo ka ng sakto ang bata mo, ihambal. Hindi pwede nga gayumyuhom ka lang or proud ka lang siya. Need na siya mabatian sa bata mo because that is motivation, that is inspiration. And as much as possible, we don't curse them. Kasi ablaga, gaugtas ka bala, isa baga, baka bala nga, bay ka pulos ka bata. That is wrong. Because sa Hindi adlaw-adlaw, mo gid pag-curse nahambal mo na sa iya, maging part na sa iya nga system, ma-instill na sa iya nga mind. So, kisa kung gaugtas na sa bata mo, ariyo, kung kamatay ka mo sa buong ginikanan, kung ugot-ugot yan, nagawin na tsindahan ka mo na mo, kagisa, although ay mo kaya bata, kung isa may mga staff mo, kung lang, kung na, may sabi la, tudson la, pero, ipaitsindi mo, kung kigan mo siya gani, ipaitsindi mo ang kigan mo siya, number one, hindi ka gulpe ka lang ihampak sa isang paham mo kung sang imo nga, Nga wala nga man silhig, nga may sala siya gali. Bata niya kabaluya, may mga, remember, ang bata mo ya, grow na siya, learn pa na siya para sa imo. Tendency mo kisa is mangakig ka, because you expect ka nga ang knowledge mo, knowledge naman. Ang gamay nga bata, kung bukmo niya ng baso, wala siya kasindi nga sa lagi mo, yaya, until papaon mo siya. Same na siya sa mga young people, sa mga teenager. So kung meron ka sa bata gani, as you impose discipline, make sure nga na-explain mo sa iya ang reason behind the disciplinary action na ginihimo mo. Amo pa ng topic. Naglumpat ko sa ako chindi, hindi ako Jenny nayon. Pasman, Sakura Eatery. Good morning. Aga monitor sila. Monitor sila. Oh, Mary Joy Pasilan Garcia, taga Purok River Bank ko na bong ako niya. Bon Ignacio, good morning. Iloy ko ni ho. May nag-shout out ni Bagulang. Pax Rene Margen Bretanya. Migo good ta na, morning. masilingan. Oo. Oh, may Marita gawin na. Texon Sembrano, good morning. Irene Alunan, Hi, good morning. Tets. Mary Joy Garcia. Amo sa Rodina agina. Salvador, Mary Joy Pasila Garcia. Mm. Ari ang isa sa pinaka feeling ko guro do opinion ito siguro kuha man ni sa observation Oy, man eh. time sa to. Sige lang, okay lang. Oh. May nga ilan ta kay Nung Boy. Mabal anta na karon kay ili na disaw. Ni Nung Boy Duran. Duha na lang sharing responsibilities between mother and father. Amo ni siya. Dapat So tatandaan part na sa nga itong topic. Part sa topic ta. Sharing i-share ta bilang amay kag iloy ang responsibilidad. Botsilingon. Ang iya di ginambal, amot hindi ko kabalo sa ngalan niya ni do mga do Indian man nga ngalan ang nagsulat sini. Mm. Sa edad ko no sa bata 1 to 14. Attach in asa sa iloy. Pila edad? 1 to 14. Yeah. Hambal na Kailangan- gani ko no, hambal na ko no. Sa baby bala, a mother ko no is God in the eye of a child. Na. Because every time magutom sa hibian niya na, Correct. every time gani nga daw hadlok sa katuan niya na, tama Correct. siya. Amo na siya. For example, ang bata sa amo na galing nga edad, attach pag nakatama sa iloy kay kinanglan niya pa na sa ina nga dira na sa niya matubo ang emotional yang matasan tungod nga ang iloy ang babaya yan mainanggaon dira ina tukuron ang love dapat dira na sa punon sa amo nga stage kay kung ano sa ulihi kung ano ang iya pamatasan sa ulihi usually sa iloy na mo Okay. sa iloy na siya kasunod Oo. 1 to 14 Insert ko dali. Ah. Kaya malipat yung nagkaroon ng mambal. Meaning, at the age of 1 to 14, needs ang bata ang affection. affection Buot silingon, dira mo na ibuo-buo tanan niya nga pagpalangga mo sa iya. Bisan ano mo kog tas. Kay dira ina need. Ipapatsag mo gid na because dira nag-establish ang foundation sa isa ka tao. Buot silingon, kung napuno mo na siya sang fear, respeto, kag pagpalangga, from 1 to 14, expect a good child at the age of 15, pasaka. Sige, proceed na. Para hindi naman sa magbunjing. Dili naman nagasorry Sorry sa term. No, it's okay. Joke lang na. Dili naman nagasulod. Baka it's okay. Gawilti ka nga bonjing ka lang. Nagasulod, dili naman nagasulod ang role sang amay. 14 and asa 16. Dili naman niya develop ang decision making sa bata. Mm. For example, kung diin sa may eskwela, diin sa mga college, anong gusto yung kurso sa ulihi, decision making. Role naman na sa isa ka amay. Dira mo naman na salon. Kay karon kung sige na baby karon sang iloy.
may tendency man nga hamba ko to bla excessive attention. Hindi siya independent. Hindi nakabalo mo independent. Hindi nakabalo mo decision ng bata. Dapat amo man kuno, sample lang niya. Kung may ara ka may diskarte nga mas namis ni very Idugang. well. Oo, idugang ta. Pero muna kuno, dapat sa ina nga stage sang bata, need naman ang amay. Oo. Sa mga hutik kida parte sa miga-miga. Ah. Dira ni sa nga stage, that's why critical ang role sang amay sa sharing sang pagpadako sang kabataan. Now, kung iloy lang gidyabi, dira na siya porti kabudlay. That's why gabilib kita sa talan niya mga single mothers, single father, single parent, Single parent, solo parent. mapadako nila nga maayo nila kabataan. Pila pa kabilog, mapadako nila sang maayo. Grabe nga kabugat sang role nila, pero imagine na himo nila with the flying colors. Oh, Mera, may insert na ko last before kita mag-end. Teach Mayan ka na gadya. Tiki, Ay, ulo. time to. Sorry. Nalinga ko. Teach the child to face life courageously. Dapat may matagaan mo man isog. Ang example niya di, just like a butterfly, nga maagi na siya sa kabudlayan, magwa na siya sa kukun niya, Oo. ang bata. Mas-struggle siya. Mas-struggle na siya. Kung si for Pastor ilang Binyas pa, weeks. kung si Pastor Binyas pa, once upon a time ko no, may isa ka ulo niya sa kukun, nag-struggle siya gwa. Ang ginimos ng tao nga nakita ya, ginkat yang kukun para makagwa to siya. Pag Buligan cut niya ya, tani. napatay ang Buligan kukun, niya biligan niya man ang tani, pero pag shortcut ya bala. Ang point ni Pastor sa masane, insert ko lang. Hindi pagpabayay nga mag-struggle sa. Pabayay nga mag-experience ang mga challenges in life. Pabayay nga may kabudlayan siya nga maagyan. Kaya before na siya magwa as a beautiful butterfly, it must undergo the challenges in life. Ang challenges in life, sa kapamati isubong, remember, ang tanan niya kabudlay sa pangabuhi are essential. Because you will never be able to appreciate whatever you have sa ulihi kung waay mo siya laging pangabudlayan. Correct. Wala shortcut sa success. Dira yan ako nagka-develop ang mga talent niya. Sa struggle niya nga makagwa sa kuko niya. So hindi pag-shortcut ang kabuhi sa shortcut ang kabuhi. Hindi mo pag-shortcut ang development Process. ng bata. Tsakto lang ginambal mo. Kay naluoy siya sa ulod. Inutod ya kay para tani kagwa. Butchiring, pero hindi gali mo kay alang-alang pang bata. Alang-alang pang kok. Kag part to siya gali ang proseso. Some development. Some development. Hindi to why to sa ang struggle gali is part to ya para mangintahom siya lang ang outcome ya. Dapat magi siya sa 10 days kapag amusin na gali ya. Kung shortcut mo na mapaldasa. And mayra pa kung And may uy na tapos na. Okay, And, ay insert ko lang. Last na lang gid. Dapat ko no. Kung may salagin man ang bata, tiki ginapagit sa process mo, ginapagit sa development. Kung may salagin man kuno ang bata, never criticize. Hindi mo siya paghambalon nga mango, hindi mo siya paghambalon nga kunano nga makaguba sang iya nga salig sa ikabalingon, self-esteem kag sa iya nga utok sa hubin pa lang nga edad. Instead, hambalon mo siya nga ari ang sala mo. Next time, mahimo mo ni sa mas nami, ari ang paagi. Kaya kuya, eksperyensado na ko. Patihan ni kay next time, mayuhom ka na. Mas smile ka na, kay nahimo mo na sa insakto. Muna siya. Yes. And critical ang stage nga disiplina mong bata mo. Tandaan mo gina nga it's okay to criticize your child para ma-discover nila ang tsakto kag sala, but you have to do it in a constructive criticism nga way. Kay dira na sila kablo ka mo niyo. Whatever ang ginambal mo sila, ginapakita mo sila, sundon na nila. So, kung hindi amo ang pag-correct mo sa ila, sala mo nang ila pag ichindi sa mga butang-butang. And before we end, last na gid lang nga piece of advice sa ato nga ginikanan, remember, wala sa matatang batata 24/7. We can only do so much as a parent. Nagatrabaho ka, kag may times na ang mata mo wala sa bata mo, as much as gusto mo sa proteksyonan, bilog nga adlaw. Kaya base hindi ka kapakot may aksidente nga matabo. Hindi ka kapakot may mga addict, nagulpi lang yung magbuno da siya kung matabo. Hindi mo siya monitored 24/7. Piece of advice, last, before kita mag-end. I-offer mo ang life sa Ginoo. Samtang hubin pang imong mga bata, i-instill mo sa iyang heart nga may dapat ma-develop ang relasyon sa Ginoo. Because in your absence, kung gintrain mong bata mo nga magpangamuyo, nga may relasyon sa Ginoo, remember, in your absence, may Ginoo nang maggadya mag-bless sa iya. That is tested and proven. Correct. That is why isa sa pinaka-importante nga role ng parent is to introduce God, Jesus, sa kabuhi sa iyang bata. Samtang nagadako siya. Correct. Because believe me, in your absence, sa mga times kung may mga pagtilaw and challenge, with your child having faith sa iyang heart, protected siya.
Sigurado gito. That is a personal manifestation. Oo. Hindi tas na Pag makita. sobra pa sa protection ta. Exactly. Ano gito ba mahimo Isa mo as parent? madisgrasya pa ka na ibisan ara sa Oo. aton, pero kung may ara sila Diyos, may ara sila God sila Oo. which is gintudlo mo basically sang bata pa sila. Yeah. Manging Because protection many hasta may times, trust. Oo. mag-speaker ko, may mga young people, gamba sa ako niya, hindi ko kabalo, no, counselor, din ko ma-start, hindi ko kabalo, why ko yan nagdako yan nga may faith sa ako ni heart. Sinin ko sila, you start by talking to God, duwa lang ka mo, pagpuli mo karon. But, sometimes, mas nami igid nga as you listen today, before kita mag-end sa program naton, we have to be reminded that ang pinaka-importante, pinakadako, pinaka-naming investment sa imong nga bata is to inform them, instill silang heart, nga dapat i-develop na relasyon sa Ginoo. God is something hindi na makita, but ibalo kita nga naga-exist, kaya naga-control sa ato kabuhitanan. Just like hangin. Hindi mo sa bata mo ang hangin, hindi makita, pero mabinuslanon siya sa kabuhita. Very important Mahal-mahal siya. pa. Yes, but with God, He's the Alpha and the Omega. So, proven and tested, nag-exist din siya. Invest sa inyong mga bata. That is one best thing na pwede mahimo sa ato yung mga kabataan na parent. Wow, kanami sa atong Okay. topic sa mga Domingo. Alright, Kaya good overtime na kita. Thank you so much sa tanan-tanan nga nag-upod, sa tanan-tanan nga tagpalamati kabay pa bisan jutay naka-share man kami gamay sa inyo. Kag bisan kami nag-learn sa amon mga topic nga ginapang istorya. Kasi kamba ko ani kabasa lang, tuod no gamamon ako na. Kaya siyempre kini ang learning ko no is wala ni gasta until It's sa last it's breath. a continuing process. Until sa last breath ta ang pag-learn sa mga bag-o naman kag maayo nga mga butang wala ni siya nagaunta. So learn lang ta nga learn, hindi ta mag-stop, hindi ta pag-iisirataan ang kagalingon ta kay basi makabulig na sa aton. Kung hindi makabulig, kabalo man ta mag-discern. And don't worry, why man perfect nga parent. Oo. Maganda Why yan. perfect nga parent. Madamang salamat sa inyong pag-upod sa aton. Malapit senyor. na ang Christmas. Malapit na ang Christmas. Lapit JT. ng Christmas, no? Geoffrey Sorongon, yung patapos ko na lang gid. Okay. Okay, thank you so Thank you much. very much. And sa gihapon niyo kabus nga lagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Gagawin naman si Mark Salanga. Kita liwat next Sunday. Don't forget yung magsimba sa mga adlaw. Sa Bacolod, Action Action Radio. Radio. Number 1.